Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upo kang sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling mapaniwag kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria nga nagatugas sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatugas sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A. Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sa Robinson's Haro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay,
Gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras las 6:05 sa aga. Oras dulong sang DTX 500 Clinica Spore Biotics kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa mga balita. Biyernes, Hunyo 20, 2025, 26 degrees Celsius ang temperatura sa sininga oras. Mga ka-K5, mabatian kita sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinagi sa atong official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga newscaster. Kada aga, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sang DTX 500. DTX 500. Para sa mataas ka blood pressure, ikaw sa diabetes kag stroke, magtumar na sang DTX 500. Story of the day. Story of the day. Kadamuan sa mga Filipino na buyo sa online game nga scatter, gobyerno nagaplano nga i-control ang hinampang. Dalaga nga ginpatay sa ilabalay sa barangay Ingay, Tubungan, Iloilo. Napatay bangod sa pagsumbag suno sa autopsy examination result. Kolorum nga mga tricycle sa syudad sa Iloilo, ginsugura na pang dako. Mga pulis antike, ginainganyo sa ila hepe nga magpaniwang agud sundon ang programa sang PNP Chief. DTX 500. Sa Central Luzon, 3 ka mga rebelde nagsungka. Vice President Sara Duterte kag Sam kaiban pa ginmanduan sang ombudsman nga sabton ang ginpasaka nga kaso angot sa confidential funds. Department of Energy ginahanda na ang fuel subsidy para sa mga mangingisda kag mga driver pananglitan magtaas.
per barrel ang presyo sang krudo kag petrolyo. Balita International. North Korea magabulig sa pagkaayo sa Russia. Balitang negosyo. Presyo sang produktong petrolyo padayon nga magasaka tubdob sa katapusan sang bulan suno sa Department of Energy. Balitang sports. Manny Pacquiao dako ang tsansa nga magadaog sa iya mangin kasumpong sa masunod nga bulan suno sa pila ka boksidor. Balitang entertainment. Juliano Gomez nga bata ni Congressman Richard Gomez mangin kabahin sang Philippine fencing team sa Southeast Asian Games. Balita Extra Special. Brain dead nga babae nagbata. Kung ikaw abi, Ma'am Denden Leisa Caspe, Ma'am Larry Bell Leisa Caspe, Ma'am Isabel Leisa, Sir Samuel Leisa, Pastor Adiel Leisa na Caspe, mapati ikaw kabalita nga dya. Ma'am Precious Jocares, Ma'am Ginga Bunas, Ma'am Rosely Buna Losanyes, Ma'am Jelay Solidarios, Ma'am Aisha Ahmad, brain dead nga babae nagbata. Alas 6:10 na sa aga. It's coffee time mga ma'am kag sir. Kay Ma'am Mirna Lago, Ma'am Malu Lago dira sa Delarama City proper. Kay Sir Ricky Manaay, birthday boy. Sir Ricky Manaay sa Tintin Turo sa Bangka Cabo Airport Mandurriao. Ma'am Jenny Rose Villaruz Panes, Sir Bert Gabunas, Ma'am Ging Gabunas sa San Antonio, San Enrique. Magpangape na DTX Coffee Mix. The story of the day. Balitang National. Ang top story of the day ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Para sa healthy tummy, Klinika Spore Biotics. Ladies, para wala sang order under Klinika Spore Biotics. Ginakasubo sang Marcos Administration ang pagkabuyo o kung pagka-addict sang kadamuan ng mga Filipino sa online game nga Scatter. Inyang pahayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro matapos ginpahayag nga madamo sa mga Filipino ang nalubong sa utang kag naguba ang pamilya bangod sa pagkalulong sa Scatter. Suno kay Attorney Castro nga bangod luyag sa gobyerno nga indi maguba ang kada pamilya bangod sa sugal, ginapasiguro sini nga indi maguntat ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o kon PAGCOR sa pag-control sa online games bisan pa nga magbalik-balik ang mga ini sa paghimo sang websites. Samtang ginpahayag pa ni Castro nga sa mga pamilya nga may na-addict sa online games mahimo makig-angot sa PAGCOR agod ipaban ang mga ini sa paghampang sang online games. Si Attorney Claire Castro. Nakakalungkot po dahil marami sa mga kababayan natin ang nagugumon sa sugal. Kung gagamitin lamang nila ang kanilang utak, ang kanilang pagdiskarte, hindi na sana sila poproblemahin ng gobyerno. But dahil hindi nila makontrol ang sarili nila sa pagkagumon sa sugal, ay kailangan pa silang intindihin. But anyway, ang pamahalaan naman ay para sa kababayan natin. Balitang lokal. Alas 6:13 na sa aga, oras dulong sang D3 Bayo kag Mighty C. Sa detalye sang mga balita lokal, dalaga nga ginpatay sa Ilabalay sa Barangay Ingay, Tubungan, Iloilo, napatay sa pagsumbag suno sa autopsy examination result. K5 Karen Badilla sa report. Mga ka-K5 nag-positibo sa sexual abuse ang 18 anyos nga si Candy Tabanda nga nasa Puan nga wala niya sa kabuhi sa sulod sa iya kwarto dito sa may Barangay Ingay, Tubungan sa tong Hunyo 17 mga ka-K5 kansang sini no or Hunyo 19 ginpaidalom na sa autopsy examination ng bangkay ni Candy kung sa diin sunod niya sa kay Dr. Owen Tibakin ang amuhang nag-autopsy sa bangkay sang biktima nga may ara sila sa nakita nga 4 ka hematoma wounds sa ulo sang biktima laging tugas ang pagkasumbag mga ka-K5. Suno
pa kay libakin nga madamo sang traumatic injury sa hitsura sang biktima kag ang nakita nga mga scalp hematoma ang secondary sa anuman nga hard blunt object. Apang bangod nga wala sang open wound ang biktima, napatay ini bangod sa pagsumbag sa iya ulo sa makapila ka beses. Positibo naman suno kay libakin nga gin sexual abuse ang biktima kag may senyales ang anal abuse apang wala sang may nakita nga penetration sa anus. May mga gas-gas naman sa kamot, tiil kaguya si Candy sa din hindi ini compatible sa self-inflections. Samtang dugang pa nilibakin nga posible nga kaagahon ginpatay ang biktima. Madumduman nga nasapuan si Candy sa iya kwarto nga wala na sang kabuhi kag wala man sang suksok nga idalom nga panapton sa barangay Ingay Tubungan pasado alas 5 sang hapon, Hunyo 17. There are so many traumatic injuries noted at the face. Dason pag open sang head, may mga scalp hematoma which is secondary to any hard blunt object. Positive sexual abuse. There are signs also of anal abuse. So may signs nga may anal abuse. Pero wala, hindi makita ang penetration sa anus. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita sa Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. News is brought to you by Do you feel tired all the time? Napadala na sa Tubungan PNP sa Regional Anti-Cybercrime Unit o kon RACU 6 ang cellphone ni Candy Tabanda o kon Tabanda. 18 anyos nga nasapuan wala na sang kabuhi sa sulod sang iyang kwarto sa barangay Ingay, Tubungan, Iloilo. Pasado alas 5 sang hapon, Hunyo 17. Inigit confirm ni Police Captain Alberto Magilimutan ang hepe sang Tubungan Municipal Police Station. Dugang paniya, check karon kung may mga impormasyon nga makuha sa cellphone sang biktima nga makabulig sa investigasyon. Nakatungtong gid lamang sa katre ang cellphone sang biktima sang iniang nasapuan. Base sa autopsy results sang bangkay sang dalaga, kumpirmado nga ginlugos ini. Las 6:16 sa aga, oras sulong sang DTX Coffee Mix. Sa San Enrique, Iloilo, may nag-claim na nga pamilya sa persona nga nasapuan patay sa kamaisan sa barangay San Antonio, San Enrique, Iloilo, alas 8 kahapon sang aga. Sa information sang San Enrique Police Station, may nag-claim na sa bangkay sang babayi nga may pika. Suno kay Police Lieutenant Christy Valdalde, hepe sang San Enrique Police Station, ginpatay ini sa iban nga lugar kag ginhalid lang sa San Enrique sa din wala sa na-recover nga tsinelas o kung iban pa nga gamit. Magluwas gid lang sa suksok nga sleeveless nga duag puti kag duag orange nga shorts. Wala man sang senyales kag ginhimuslan ang biktima pagud intact gihapon ay nga panapton. Nakitaan nga losbot sa ulo sang biktima, tugas ang paglampos gamit ang matig-ang nga butang, kaangay sang tubo, may lagob sa lawas, kag may agi sang pagkagapos sa tiil. Si Police Lieutenant Christy Valdalde. Pag tanaw lang din naman ng pagkira, hindi naman tatawahan mo sa gabi. Wala man to sang nilitay ka lugar ito. Kapag yan mo ginmamaya ang mga singgit na on nga pangbulig nga tama kalinong pag ang pamalay lang ka eh. Balitang lokal. Sa Molo, Tigulang, nasapuan patay. Ka K5, Aaron Refugio sa report. Nasapuan na lang nga nagaw-taw-taw sa punong sakop sa Barangay North San Jose, Molo, Iloilo City. Pasado alas 4 sang hapon, Hunyo 19, ang bangkay sang wala pa makilalaan nga senior citizen. Ini ang nagasuksok sa duwag ng yellow nga short kag may uyad pa nga po nga panyo. Sa interview sa K5 News sa Family Willow kay Police Captain Ryan Christ Inot, Officer in Charge sa Police Station 4, nga hindi residente sa lugar ang biktima. Ginapatihan man nga hapon sa nasambit nga daw kon aga. Posible na rumos ang biktima kag ginanod na sa tubig pakadto sa ilang lugar. Nagapanawagan naman ang pulis nga kung sino man ang nadulaan sa himata, makig-angot lang sa ilang police station. Kag most probably nahitabo ang insidente sa ibang area. Dito siya nahulog kag diri lang siguro siya nga yes, dako gid ang posibilidad, so nadala lang siguro siya sa kusog sang current amo na nga nakadto siya diri sa aton area. Kag mga K5 nakuha naman ang bangkay sa Suba kag nadara naman sa punerarya. Balita nagikan sa distrito sang Molo. Ako naman si K5 Aaron Refugio para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News. Ang iniga balita ang ginadudong sa inyo sa lokal.
Las 6:10 sa aga, oras dulong sang Mighty C kag D3 Bayo. Patay bangod sa dengue sa probinsya sang Iloilo na dugangan. K5 Alex sa report. Nagsaka na sa napulo ang patay bangod sang dengue sa probinsya sang Iloilo. Ini ang base sa 24th Morbidity Week reporting sang Iloilo Provincial Health Office ng IPHO as of January 1 tubtub June 14, 2025. Kung basihan ang data, yara na sa 2,178 ang kabugusan nga kaso sang dengue sa probinsya. Sa diin 127 ang nabalhag nga bag-o nga kaso. Sa mga data, nagapanguna sa gihapon ang Banwa sang San Joaquin sa may pinakamadamo nga kaso nga nagdanga sa 167. Kinsundan ini sang Oton nga may 123, Dumangas kag Leon nga may 112, kag Kabatuan nga may 104. Sang nagligid nga tuig 2024 sa kasubo nga period reporting, ang probinsyang nakarecord sang 1,259 ka kaso sang dengue nga may 5 ka nagkalamatay. Inisikat K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Do You Feel Barangay sa probinsya sang Iloilo nga nakitaan sang dengue clustering of cases. Ini confirm sang Iloilo Provincial Health Office o IPHO sa 24th Morbidity Week reporting as of January 1 tubtub June 14, 2024. Kung basehan ang data halin sa 11 ka Banwa sa Morbidity Week 23, nagsaka ini sa 15 sa Morbidity Week 24 nga may kabugusan nga 36% nga pagtaas. Sa bahin naman sang barangay, yara na subong sa 27 nakitaan sang clustering of cases halin sa 16 nga unang analista nga may 69% nga pagtaas. Base sa data, yara na sa 2,178 ang kabugusan nga kaso sang dengue sa probinsya sa Iloilo, sa diin 127 ang nabalhag nga bag-o nga kaso. Sa mga data, nagapanguna sa gihapon ang Banwa sang San Joaquin, ginsundan sang Banwa sang Oton, Dumangas, Leon, kag Kabatuan, Iloilo. Sang nagligat tuig 2024, sa kasubong nga period ang probinsyang nakarecord sang 1,259 ka kaso sang dengue nga may 5 ka nagkalamatay. Las 6:21 sa aga, oras dulong sang Extend Food Supplement for Men. Mga gwardya nga nagapulaw kon gabi, mga driver sang taxi, kaya mga driver man sang tricycle, kag mga truck nga inyo, para nga may kapagros sa pagtrabaho. Tumar Extend Food Supplement for Men. Nagatap na man sang arthritis. Gin-impound sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office personnel ang napulo ka electric bikes sa Barangay Luna, Harong, siyudad sang Iloilo. Suno kay Von Sahonia sang among opisina, kalabanan nga violation sang e-bike drivers among kolorom ang ila units o kung wala sang prangkisa para sa pagbiyahe kag wala sang registration. Ang ila operation nagkakabagay lang tungod hindi patas sa iban nga nagabiyahe kaangay sa tricycle nga may TODA, Tricycle Operators Drivers Association, kag nagatuman sang regulation. Yara sa 16 ka e-bike kag isa ka tricycle ang in-impound kahapon. 1,000 ka pesos ang multa sa marakpan nga kolorom nga salakyan. Sa dugang pa nga balita lokal, mga e-trike, pinakamadamo nga na impound sa TTMO sa unang adlaw sang anti-colorum operations. Kag K5 Jenny Kauyunan sa report. Nagapanguna ang mga e-trike sa pinakamadamo nga na-impound sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office kung ICTTMO sa ilauna adlaw nga implementasyon sang anti-colorum operation. Sa diin ang mga iniya nagkaladakpan nga nagabiyahe sa National Highway. Suno kay Mr. Oldarico Garbanzos, head sang ICTTMO, una nila nga barangay ang gin-operate ang mga South kag North Baluarte Molo, sa diin 16 ka mga e-trike ang ilang nga na-impound, kag 7 naman ka mga tricycle. Samtang magluwas sa anti-colorum, nagpatigayon man sang clearing operation ng TTMO sa mga dalanon, kagapin pulo ka mga salakyan kag motor ang ilangan na kampingana. Ang nakuha namon, masubra ini 20 ang na-impound, natikitan do mga damo man, no? Kasi sobra, kung silingon, mga more than 30 tanan. Kita na i-trike it, kay hambal nila muna.
nga daw pangabuyan, wala naman sila iban kunong agyan. Liwat naman nga nagapahilindom ang Traffic and Transportation Management Office sa mga koloron nga driver nga magparehistro kung magwa sa ila prangkisa agod manginiga ng ilang nga magbiyahe. Report nagikan sa Iloilo City inis K5 Jenny Kaulinan na para sa kampyon nga balita sa Servisyo Publiko Kagkalinawan sa Iloilo K5 News FM. Ang ining balita ang ginatulong sa inyo sa aga oras sulong sang Pre-Bio Coffee. Ang kape nga mananam. Bukas sa gihapon sa mga tricycle driver nga luyag mag-apply sa ila prangkisa para mangin legal ang ila pagbiyahe. Ang Committee on Transportation sa City Council suno kay Konsyal Sedfrey Lopez Cabaluna. Suno kay Cabaluna, tubtob may slots para sa franchise. Maka-apply ang mga driver nga wala pa sang franchise. Dugang pa sang konsyal, may 2,667 ka franchises ang available. Kag sa karon, yara pa lang sa 1,585 ang nag-grant sang Iloilo City Council. Samtang ginpabaskog man sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ang ila kampanya batok sa kolorom nga mga tricycle. Sa dugang pangabalita lokal, wagatuga sang domino effect ang ginaduso nga pagpasaka sang 1 peso sa plete sa mga traditional jeepneys kag modernized units. Rason nga ginabalabagan ini sang pila ka mga transport organization sa Iloilo. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Mr. Elmer Foro, ang lead convener sang No to POV Phased Out Coalition Panay, ginpaig sini nga hindi dapat himuon rason ang tensyon sa luwasang pungsod, particular na sa Iran kag Israel sa pagpasaka sang presyo sang produktong petrolyo bangod hindi lamang ini ang ginakuhaan sang supply. Dugang pa niya mga pasahero gid lamang ang magapenitensya sini, ilabi na nga nagadamo ang pikado kag wala man sang pagbago sa ilang sweldo sa diin. Mayorya sa mga ini ang naga-commute. Nagsapol na ang ilang kaupdanan sa mga operator kag driver sang traditional jeepney sa diin. Natala na sila nga magpadala sang position paper sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB nga magapatpat ko nga hindi kinahanglanon sang fare increase. Naibaluan nga base sa LTFRB, ini ang gina-review kag posible maaprubahan sa bulan sang Hunyo. Si Mr. Elmer Foro. Bangod una bes ang pagsaka sang gasolina, wala kami nagapati nga bangod ini siyang giyera sa Iran na kundi ginagamit na nga alibay sa mga dalag ko nga kumpanya sa produktong petrolyo ang giyera sa Iran. But then before pa sang giyera, nagasaka na yung daan ng presyo sang gatong kag ina bangod sang rason nga ginapagustuhan niya sa gobyerno ang dalag ko nga kumpanya sang petroleum product. Las 6:27 sa aga, oras sulong sang DTX 500. Nagalingin ang ulo mo daw masuka ka, tumar na DTX 500 effective. Pabor ang Western Visayas Transport Cooperative o kon WVTC sa plano sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB nga aprobahan ang piso nga pagsaka sa plete sa traditional jeepney kag aircon bus. Suno kay Raimundo Parcon, chairman sang kooperatiba, makabulig ini sa mga operator amuman sa ila operation ilabi na nga nagataas ang presyo sa produktong petrolyo. Hulaton gilamang sang kooperatiba ang decision sang opisina kag suportado na Manila ang tikang. Sa tion nga maaprobahan, mangin 13 pesos na ang regular fare komplete sa traditional jeep kag mangin 16 pesos alin sa 15 pesos ang plete sa aircon bus. Sa dugang pangabalita lokal, duha ka vice-alkalde sa 5th Distrito kag pila ka mga Filipino delegates wala na stranded sa Israel sunod sa Philippine Embassy. K5 Reggie De Mayo sa report. Ginatahag sa mga otoridad ang naglapta nga balita nga may 21 ka Filipino local officials, delegates sang agrikultura kag LGBTQ+ advocates sa diin nalakip ang duha ka vice-alkalde gikan sa 5th Distrito ang na-stranded sa Israel bangod sang kinagamo sa tunga nila sang pungsod Iran. Una na nga ginklaro sang Philippine Embassy sa Israel nga wala na stranded ang mga delegado sa diin yara sila sa maayo nga
kahimtangan kag hugot nga ginabantayan sa mga otoridad sang Pilipinas upod sa bulig sang gobyerno sang Israel kag Jordan. Suno sa imbahada natala na nga matapos ang ila opisyal nga biyahe sa Israel sa Hunyo 20, 2025, Biyernes nga adlaw kag padayon nga ginabantayan kag ginamonitor. Lakip sa mga ini amo Sanday Concepcion Vice Mayor Jovelyn Estrada kag Batad Vice Mayor Ernesto Balida. Dugang pa ginbuligan man ang mga ini paagi sa seguridad sang gobyerno sang Israel kag gin-escort padulong sa Jordan kun sa diin ginbaton sila sang Philippine Embassy sa Amman kag ginbutang sa isa ka hotel samtang nagahulat sang ila biyahe pabalik sa Pilipinas buwas nga adlaw. Nagpaandam naman ang mga opisyal nga dapat usisaon anay ang mga report kag may opisyal nga impormasyon labi na kun may kahilabtanan sa seguridad sa mga Pilipino sa gwa sang pungsod. Kag ako naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Programa sang PNP Chief. Yari ang report. Ginainganyo ni Police Lieutenant Colonel Willie Digel, ang Chief Pikado kang Antique Police Provincial Office, ang tanan nga kapulisan sa probinsya kang Antique nga sundon ang polisiya nga ginamando ni PNP Chief General Nicolas Torre III nga mangina physically fit. Sa ginpatigayon nga media interview, ginpahayag ni Digel nga tinutuyo kang nasambit nga polisiya nga mangina physically kag mentally fitted ang mga kapulisan sa pagresponde sa mga emerhensya kag pagtugro kang serbisyo sa publiko. Suno pa kay Digel nga antis pa man makasulod sa serbisyo, kinahanglan nga mangina physically kag mentally fit ang pulis apang sa kabuhayan na kang pagserbisyo nalipatan daran ang andang lawas kag mag-ehersisyo. Pahayag pa kang opisyal nga nagapatigayon man ang PNP kang physical fitness test sa kada quarter kag sa Antique PPO nakatala na ang andang second quarter physical fitness test sa kadya nga adlaw kang Biyernes sa diin na pangunahan dya kang Regional Medical and Dental Unit kag Regional Human Resource and Doctrine Development Unit. Magluwas kadya may annual physical examination man ang mga kapulisan sa diin na nagapatigayon sanda kang x-ray test, laboratory testing kag drug test. Para naman sa mga hindi makapasara sa physical fitness test, ginaabisuhan ng kapulisan nga mag-ehersisyo kag mag-diet agad nga makasulod sa ginarequire nga kabugatan kang PNP. Ginpahayag pa ni Digel nga sa Antique PPO, ginmalyagan sanda ni Antique PPO Provincial Director Police Colonel Leia Rosa Peña nga magpatigayon kang Zumba dance kag magsipal kang basketball kada magtapos ang andang duty agad nga makapabalhas. Ginapangabay naman kang opisyal sa mga kapulisan sa Antique nga ipakita sa tanan nga physically kag mentally fit sanda sa pagtugro kang serbisyo kag sa pagbuhat kang andang responsibilidad bilang taga-protektor kang mga pumuluyo. Kag balita regional halina sa may probinsya kang Antique, kag K5 Eileen Rose sa Montero Magbanwa para sa Kampiyon nga mga balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas ang Kampiyon nga estasyon. K5 News FM. Balitang Regional. Sa Cadiz City, lalaki na sunog patay. K5 Red Salgado sa report. Nagapaniduga ng Bureau of Fire Protection o BFP sa syudad sa Cadiz nga wala sa foul play nga natabo sa pagkapatay ni Alan Alibutdan sa gitupok sa kalayong iapoloyan sa Martes ang aga sa Hacienda Navidad, Barangay Kaduhaan. Sa payag ni Fire Inspector RC Espanyo, City Fire Marshal sa Cadiz, kasi ilang investigasyon nagapakita nga tungod sa struggle sa biktima, nahimo nga maburambod ang alambre kag ang aparato sa ginagamit na pangkuryente sa isda sa kamot kag tiil sang biktima. Suno pa kay Espanyo nga ila pa ginahulat ang resulta sa Arso Laboratory gikan sa ilang Central Office agud may baluan ang ginalinan sa kalayo nga nagresulta sa pagkasunog sa puluyan ang pagkapatay ni Alan Alibutdan. Sa akon ngayon, personal ko nakita ko man to na ko yung nga wala kaya foul play. Sa akon nga wala foul play. Sabay naman sa pamilya kabiktima, hindi sila magpati nga wala sang foul play nga natabo bukod nakahigot sa alambre ang tiil kag nakagapos naman ang kamot. Bukod sunod sa ila, hindi ni mahimo sa ilang himata apisar nga nakainom ini sa makahulubog ga ilim noon.
Para sa DTX 500 Morning Newscast, na si K5 Red Salgado para sa kampiyon ng balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. K5 News FM. DTX 500. Las 6:34 sa aga sa Central Luzon, 3 ka mga rebelde nagsungka. Yari ang report. Bilang patunay sa tagumpay ng mas pinaigting na kampanya ng pamahalaan kontra insurgency, 3 pang dating mga miyembro ng rebeldeng grupo ang voluntaryong sumurender at isinuko ang mga armas na dating gamit sa pagkikibaka sa magkakahiwalay na lugar sa gitnang Luzon. Batay sa ulat kay Region 3 Police Director Brigadier General Jean Salvador Fajardo, matagumpay na nagbalik loob sa gobyerno ang 3 dating kasabi ng Communist Terrorist Group mula sa mga lalawigan ng Aurora, Bataan at Bulacan. Layon nito na ang mga dating rebelde na mamuhay na ng normal kasama ang kanilang mahal sa buhay sa komunidad at tuluyan ng tinalukuran ang rebeldeng grupong kinaaaniban. Isinuko din ng mga ito ang kanilang mga armas na dating gamit sa kilusan. Ayon kay General Fardo, ang mga serye ng pagsuko ng mga dating rebelde ay malinaw na patunay ng tagumpay sa pinaigting na kampanya ng pamahalaan laban sa insurgency sa rehiyon. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the Super Antioxidant Capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Top 4 most wanted regional level bangon sa 3 counts of insidious rape arestado. K5 Bascaino sa report. Arestado ang top 4 most wanted regional level dahil sa 3 counts of incestuous rape. Kinilala ang 36 anyos na suspect na si Giovanni Valientes Latres, isang security guard, may asawa at residente ng Purok Rangay, Barangay Dagat kay Davao, Valencia City, Bukidnon. Kinasana mga personahe ng Valencia City Police Station, Bukidnon PIU, 103rd MCRM FB10, PIT at RIU 10 ang operasyon laban sa suspect sa Purok 2 San Miguel, Barangay Lumbo, Valencia City, Bukidnon. Dinakip ang suspect sa pamamagitan ng warrant of arrest na inilabas June 10, 2025. Walang bail ban ang ginawang krimen ng security guard. Nasa kustodiya na ng CPS ang naarestong security guard. Ako si K5 Buscaino para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan. K5 News FM. Balitang National. Las 6:37 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang DTX 500. Ginmanduan sang Office of the Ombudsman si Vice President Sara Duterte kag siyam ka iban pa gikan sa Department of Education kag Office of the Vice President nga magsabat sa kaso nga ginpasaka sang House of Representatives angot sa gidaligar hindi husto nga paggamit sang confidential funds. Sa gid-isyong order kahapon, kinahatagan sang Ombudsman ang Vice Presidente kag iban pang akusado sa napulo ka adlaw sa pagpasa sa ilang counter affidavit. Hindi man magbato ng ombudsman sa anuman nga motion to dismiss o kon motion for bail para sa manatungdan. Ang mando sang ombudsman kasunod sang kaso nga ginpasaka sang Kamara batok sa Vice Presidente kag sa iban pa sang Lunes angot sa kaso nga plunder, technical malversation, falsification, use of falsified documents, perjury, bribery, corruption of public officers, betrayal of public trust, kag culpable violation of the Constitution. Sa dugang pangabalita national, ginahanda na sang Department of Energy ang fuel subsidy nga kinahanglanon sa mga mangingisda kag mga drivers sang public utility vehicles pananglitan magsaka sa 80 per barrel o kon $80 per barrel ang presyo sang produktong petrolyo bangod nagalala ng tensyon sa tungasang Iran kag Israel. Suno kay DOE Officer in Charge Sharon Garin nga may napaina nga pondo ang Department of Energy nga mahimo gamiton pananglitan maglabot sa nasambit nga level ang presyo sang langis kung sa diin igapanagtag ini sa mga drivers kag mga manugpangisda. Kasunod sini gin-confirm ni Garin nga natalana nga magsapol ang ilang ahensya agud
preparahan ang ginalauman nga pagsaka sang presyo sa mga produktong petrolyo. Lasay sa 39 sa aga, oras dulong sang Free Bio Coffee. Ang healthy nga kape, mananam. Gin-declare sang Commission on Elections 2nd Division si Congressman Bienvenido Benny Abante bilang nagdaog nga tiglawas sang 6 districts sang Manila sa nagligad nga 2025 midterm elections. Ini matapos ginpaboran sang Commission ang petisyon ni Abante bato kay Luis Joey Sua nga naga-question sa citizenship sini. Base sa petisyon ni Abante, hindi natural born Filipino si Chua, bangod ang ginikanan sini ang lunsay dumuluong sa ini ang ginbunag kay nakuha lamang iya ang pagka-Filipino citizen matapos nangin naturalized Filipino ang iya amay. Bangod sini gindeclare sang COMELEC ang kandidatura ni Chua nga void ab initio, bangod hindi ini mahimo magpadalagan sa idalom sang konstitusyon nga nagapahanugot lamang sa mga natural born Filipino nga magkandidato sa piniliay. Sa katapusan nga balita national, malapit 97 ka mga bago nga miyembro sang Kamara de Representantes ang ginibetahan para sa orientation kag seminar on lawmaking sunod kay Secretary General Reginald Velasco. Sa interview sa Batasang Pabansa Complex, ginpahayag ni Velasco nga ang tinutuyo sang nasamit ka programa amo ang makapakilala ang basics sang lawmaking sa mga incoming House members. Sunod kay Velasco ang seminar sa unang set sa mga mamaridha ang magasugod Hunyo 23 to 25 samtang ay ikaduha naman nga batch ang magapaidalom sa orientation sa Hulyo 7 to 9. Naibaluan nga 123 ka mga mamaridha ang yara sa ila ikaduha nga termino, 51 ang yara sa ikatatlo nga termino, 321 naman ang bag-o nga gin-proclaim sang Commission on Elections. Las 6:40 sa aga, subong adlaw Biyernes, maghapit sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch, kay may free consultation. Kag sa Domingo, sa Matagamyag-aw, San Joaquin, Tubungan, Igbaras, kag mga Banawas Antique, adto kamo sa Klinika Miag-aw Branch sa Domingo, kay may free consultation. Nagalingin ang ulo mo, tumarka na DTX 500. Along sa peke nga DTX 500 nga ginalibod sa kabarangayan. Para hindi ka mo matuntuhan, magbakal direkta sa product centers. Las 6:41 sa aga. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang Mighty C, 1 calamansi juice powder kag Klinika Spore Biotics. Sa North Korea, magapadala ang North Korea sang pila ka libo nga mga trabahador sa Russia. Suno kay Russian Security Council Secretary Sergei Shoigu nga katuyuan nila nga magbulig sa pagkaayos ang Kursk region nga naguba bangod sa inaway nila sang Ukraine. Personal sini nga nakaistorya si North Korean leader Kim Jong-un nga naghatag ini sang kasiguraduhan sa pagbulig. Madumduman nga ginakusahan naman sang Ukraine ang North Korea nga nagapadala sang mga armas kay mga soldado sa Russia para kontrahon sila. Sa katapusan nga balita international, sa Southern Israel, wasak ang isa kadakong ospital sa Beersheba matapos direkta nga maigo sang missile strikes ng Iran. Sunod sa emergency service ang Israel, masobra 30 kataong napilasan matapos maigo sang missile ang Soroka Medical Center. Ginconfirm sang Israeli President nga si Isaac Herzog nga nawasak ang missile sang missile ang sang Iran ang ospital kag target ang mga sibilyan. Sa panibago naman nga hugnat sang missile strikes sang Iran subong nga Webes o konsang Webes gin-report ang emergency service ng Israel ngayara sa 65 katawo ang napilasan. Kung ikaw na tonsillitis, pagtumar sang DTX 500 kag Mighty C. Ikaw sa sarcoma, ang makamamatay nga kanser. Ikapabing lawas mo kung may mga bukol-bukol. Hindi pag i-take for granted, kay base kung ina kanser na, huwag ka ginapahog. Pero mas maayo nga magbisita ka sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center para magpakonsulta libre. Las 6:43 sa aga. Blessed morning, Ma'am Juji Borbano. Sir Nonito Sombong sa Sitio Dungkaan, Barangay Magdalena, Aninii Antique.
Mami Idang Bernil, Ma'am Hilda Bilhira Bernil sa Barangay Patag, Barotac, Nuevo Iloilo. Mami Idang, good morning me. Ma'am Lorena Dioso, Sir Benny Hermano. Good morning also Sir Randy Aclarason, Julia Nicole, Kagla Bea Aclarason. Julia and Bea, bangon doon kamo mga anak. May klase kamo, ginapagpukaw kamo ni Papa nyo Randy Aclarason and Ma'am Rowena Aclarason sa Tico La Paz. Blessed morning also kay Ma'am Betty Aclarason Soloso, Sir Leonardo Bebo Soloso. Sa Snack Shack sa Dueñas, Jerlan Sumido, Josephine Florendo Diaz, and magpangape na DTX Coffee Mix, Sir Helmer Bangkayan Felicidario, Ma'am Selfa Garvilles, Sir Jesse James Garvilles, kay Ma'am Joanna Panier, kay Sir Jelonel Glory, Sir Jing Bagatnan sang South Pacific Tours, kaya Sir Ronnie Silva sang Clean Taxi, Medicolisyo, Ma'am Rose Kabanga Limbagi sa Rose Kalanaan, sa Guasang Centennial Townhomes Altachera, mga motorsika the driver sa Centennial Townhomes. Good morning mga sir. Kaya Sir Glenn Celestre, Ma'am Raquel Bicudo Celestre, Ma'am Joy, Sir Alan, Sir Ernie Celestre, Tulunan Power, Emma Poras Galeno, Nene Rose Acol Ordena sa Dueñas, Pasay City Vice Mayor Nonoy Elicer Casiliano Chavez. Good morning sir. Ma'am Maricel Casiple, Sir Red Alenciaga, Ma'am Teresa Alenciaga, Sir Eduardo Ignacio, Ma'am Erlina Tilarma Goles, Sir Noel Goles sa Quintin Salazaro, Sir Leonardo Hisuan Jr., sa Barangay Palagon, Pavia, Iloilo, Ma'am Laura Sumagaysay, Mami Asun Pineda, Ma'am Marie Thalia Metzelina, Sir Eric Monterosa Gose, Master Bobby Riman, Sir Dan Lapatha Calvo, Ma'am Celine Supi Calvo, Ma'am Terry Grace Calvo, Sir Alan Calvo, pangapi na kamodira, DTX Coffee Mix, Sir Jonel Española, Jenny Rose Villaruz Panes, Sir Michael Celis, Ono 23 sa Saudi Arabia, Sir Jean Ray Siman, Ma'am Zenia Palma, Shautong Huplo sa Singapore. Damo na sa inyo, salamat ha. Yunan nyo man ang aton nga newscast. Jude Borbano, Langla Dublan, Gerald Borgos Tanangonan, Boy Choco Taliedo, Sir Boy Choco Taliedo, nagatumar na D3 Bayo, Ken Shine Yorka, si Ma'am Langla Dublan kapangape, tapos gainom sang Power Trio. Very good. Kermi White Dragon sa Tagubong, Pasay City, Ma'am Jonah Saldo, salamat sa inyo. Balitang Negosyo. Ang business news kinadulong sang DTX 500. Nagpaandam ang Department of Energy sa padayon nga pagtaas ang presyo sa produktong petrolyo. Ginpahayag ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad nga nabatsagan na subong ang epekto sang tension sa tunga sang Iran kag Israel. Suno kay Abad nga posible magapadayon ang pagtaas ng presyo sa produktong petrolyo tubtub sa katapusan sang bulan sang Hunyo. Sa reference rate, 56 pesos and 83 centavos ang baylo sa isa ka United States dollar. 39 centavos ang Japanese yen, 76 pesos and 31 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 24 centavos ang Hong Kong dollar, 69 pesos and 48 centavos ang Swiss franc, 41 pesos and 51 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 24 centavos ang Singaporean dollar, 36 pesos and 97 centavos ang Australian dollar, 150 pesos and 77 centavos ang Bahraini dinar, 187 pesos and 25 centavos ang Kuwaiti dinar, 15 pesos and 14 centavos ang Saudi Arabian rial,
44 pesos and 6 centavos ang Brunei dollar. 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 74 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 47 centavos ang United Arab Emirates dirham, 65 pesos and 27 centavos ang euro, 41 centavos ang South Korean won, 7 pesos and 90 centavos ang Chinese yuan, 49 centavos ang Argentinian peso, 10 pesos and 35 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 75 centavos ang Denmark kroner, 65 centavos ang Indian rupee, 13 pesos and 37 centavos ang Malaysian ringgit, 2 pesos and 99 centavos ang Mexican new peso, 34 pesos and 24 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 70 centavos ang Norwegian kroner, 20 centavos ang ang 20 centavos ang Pakistani rupee, 3 pesos and 16 centavos ang South African rand, 5 pesos and 89 centavos ang Swedish kroner, samtang 1 peso and 92 centavos ang New Taiwan dollar. Blessed morning kay Sir Hudlo Montana, Sir Benny Hermano, Sir Dennis Delfin sa Lopez Subdivision sa Arevalo sa Dulunan. Thank you also kay Ma'am Ludi Gulilaw, Ma'am Ninfa Tahala, Pastor Nimisio Tahala, Eagle Riders of the Philippines Panay Chapter. Halong kamo kay Madanlog ang dalan, hambal ni Sir Kenshine Liorca. Lasai 50 sa aga. Balitang Sports. Wala sa gihapon naguntat ang paghanas ni Pinoy boxing icon Manny Pacquiao para sa iya nagilapit nga sambuwa bato kay Mario Barrios. Bisan ang anay kasambuwa ni Pacquiao nga si Shane Mosley ang nagapati nga masarangan nga tumbahon sang Pinoy boxer si Barrios. Dugang paniya sa nga iya nakita ang pagpursige ni Pacquiao kag bisan may edad na apang yara sa gihapon ang pagpursige agod nga magdaog. Madumduman nga sang 2011 sang magatubangayong duha kung sa diin nagdaog si Pacquiao pinaagi sa 12 round nga unanimous decision. Lasay 51 sa aga sa imo skin problems, alap-up, whiteheads, blackheads, punggod, kag baho balhas. Nagpanghabon DTX Beauty Soap. Kag para wala sang angsod, ang Ilok Clinica Deo Fresh. Lasay 51 sa aga, oras kinadulong sang Mighty C Syrup for Kids. Balitang Entertainment. Sa ato na nga balita sa artista, proud dad ang veteranong aktor nga si Richard Gomez sa anak nga si Juliana. Matapos ini makasulod sa Philippine National Fencing Team nga mag-representar sa Pilipinas sa natalan nga Southeast Asian o SEA Games sa Disyembre. Ginpakigbahin sang aktor sa iyang Instagram post nga nalipay ini bangod nga 3 ka atleta humalin sa Ormoc City. Lakip ng iya anak ang nadala sa Women's EPI National Team nga magapasakop sa Thailand Southeast Asian Games. Nahibaluan nga hindi ini ang unang ation nga nakilala si Juliana sa patag sang fencing bangod siya man ang nagkakuha sang bulawan nga medalya sa UAAP para sa University of the Philippines. Lasay sa 52 sa aga, constipated ka, nabulayan nga magpamuhin. Kumarnas ang Clinica Spore Biotics. Kung nagakutoy-kutoy balang tiyan mo, Ma'am Jane Ruego Mallorca, Sir Robert Ligaspi, Sir Bebot Soloso, Sir Hudlo Montana, Sir Glenn Celestre, kumarka Clinica Spore Biotics. Kung inom ka sang gatas or magkaon ka sang may cheese, bala nagakutoy-kutoy ang tiyan mo, Clinica Spore Biotics. Ladies, para wala sang odor under, Clinica Spore Biotics. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Ang Balitang Extra Special ginadulong sang Mighty C. Sa Amerika, isa ka babae nga brain dead. Samtang nagabusong ang ginpabilin nga buhi sa mga doctor sa Georgia, agod hindi malapas ang kasuguan batok sa abortion. Kag madilagon nga ginbunag sini ang premature nga baby antes kinkakas ang life support system sang babae. Ang babae nga si Adriana Smith,
30 years old, registered nurse, ang nagsuffer sang sobrang pagpalanakit sang ulo samtang siyam kasimana pa lang ang iyang ginabosong sa tuong Febrero kung sa diin gindeclare siyang brain dead tugas ang blood clot sa iyang utok. Apang bangod sa istrikto nga kasuguan batok sa abortion, nagpangalang-alang ang mga doctor sa paghimo sang procedure agud hindi malapas ang kasuguan. Bangod sini, ginpabili nila nga buhi ang babayi paagi sa life support system. Tubtob nga nagdako na ang lapsag sa iya tiyan kag sang June 13, ginpabunag sa mga doctor si Smith paagi sa cesarean operation. Kag madinalag-on naman nga nabuhi ang baby, abisar nga premature ini, kag gintawag nga si Chance. Samtang ang iloy matapos mabunag ang bata, ginkakasan sang life support system bangod wala na sang tsansa nga mabuhi. Ang importante, Ma'am Bete Soloso, Sir Randy Aclarason, Ma'am Rowena Aclarason, nahingagaw ang bata. Nasa 6:54 sa aga, oras sa dulong sang Mighty C, Clinicas for Biotics, kag 1 Calamansi Juice Powder. Ang mahinatagon nga tawo magauswag, ang tawo nga nagabulig sa iban pagabuligan man. Whoever brings blessing will be enriched, and one who waters will himself be watered. Proverbs 11:25. Hulubaton 11:25. Ginahatagan sang Dios sang pagtalupangod ang mga tawo nga mapainubuson, mahinulsulon, kag nagakahadlok sa iya pulong. The Lord gives favor to those who are humble and contrite in spirit, and those who trembles at His word. Isaiah 66 verse 2. Sa kaalam sang Dios, magapadala siya sang kalaglagan. Hindi niya gid pagbawion ang iya ginhambal. Silutan niya ang panimalay sang malain nga mga tawo kag ang mga nagabulig sa ila. Yet God is too wise and can bring disaster. He does not take back His words. He will rise up against that wicked nation, against those who help evildoers. Isaiah 31 verse 2. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ma'am Feli Lumahang sa Barangay Kadinglian, Oton, Iloilo. Thank you, ma'am. Sir Eric Gose, Tita Ambing Baes Kabasa, kay Pastor Bobby Riman, Sir Jerlan Sumido, Gemma Cristali Sumido, Marjorie Cabalonga sa Santa Barbara Public Market, Josephine Florindo Diaz, Ma'am Laura sa Magaysay, Sir Fred Pasgala. Ang oras alas 6:57, oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Coffee Mix, DTX Premium Coffee, kag Pre-Bio Coffee. DTX 500. Magpamati sa Health Alert. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon